Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Mabugnaw nga hapon sa subong iya nga tinion. And welcome sa panibago nga edisyon sa programa This Is My Life. Sa subong nga adlaw kita sa Biyernes, Pebrero 19, 2021. And forgive their sin. Mangin kaupod ninyo sa subong iya nga hapon. Talos man sa regular nga anchor woman, si Tita Wilma Sugaton. Ina mo ng inyo alagad, ini si Inday Ann. Nga magahatag naman sa inyo sa nga kalingawan sa sining iya nga tinion. Kag syempre magahatag sang jutay nga information. Labi na gid sa aton nga mga ka-aksyon nga nagatutok from sign on to sign off sang aksyon Radyo Bacolod. Aba, ang pipila naton ka mga LGU sa karon may paghanda nga ginahimo. Kay hindi mapiho ang posible bala epekto sa bagyo, si Bagyo Auring. Ang aton iya nga tagsa ka LGU ilabi na syempre Negros Occidental dito sa Northern Negros. Ang mga local government units dito nagaprepare na agud nga maka inkaso gidman madasig iya nga makapatuman sa evacuation. Labi na gid sa mga lugar bala mga pamalay nga apektado sa tion iya nga magbaha. Action dyan nag-ulan gidman nagdamol ulan. Tsakto gid nag-ulan na subong. Tagina batyagan pa lang namon samtang gapanyaga kami. Gabi pa ang hangin, inablang duga pa ng lupsop gud simo iya nga kaunuran. Subong ho nag-ulan na. So halong-halong dira sa aton nga mga ka-action. May balon kada jacket. May payong. Manigana na nga daan kay budlay gini karon. Kasi pagpuli mo basang sisiyo. So siga sa aton nga mga ka-action nga nagatutok na. Ila de atag sa mga transistor radio. Tag syempre sa amon man Facebook Live. Sa amon nga page Action Radyo Bacolod. Bukas naman ang amon nga text hotline para magpadala sa inyo dira karon nga mga mensahe. Participate man na sa akon nga pagbabasahon karon iya nga sulat. Ang amon text hotline 0963-7570874. Taliwat ang amon text hotline 0963-7570874. Kag para sa liwat sa mga FB Live viewers kag wala pa nagka-follow sang amon iya nga Facebook page, i-search lang ang Aksyon Radyo Bacolod. Makitaan nyo dira ang amon nga cover photo. Video ina siya actually. Sa amon iya nga cover photo. Pero ma-identify mo gid na siya. Ay makitaan mo na dayon ang naka-plus-star nga mga programa namon from morning up to evening na. Tag syempre ang amon man nga mga gina-post for mga news, local, national, international, kung mga big news abi.
Diman sports, entertainment. So dra namon tanan gina-post. Agod yang makitaan syempre sang publiko mga netizens. Kag ilabi na gamay mga importante nga mga information marilay man. For example, ining maulanon nga tiyempo base ang inyo dra gali nga lugar na apektuhan sang pagbabaha, at least ikaw nga nakatutok, naka-monitor ka, maka-share ka iya sang information. So speaking of bagyo, diri kita danay para sa aton man nga weather forecast sa subong iya nga tinion. Kay base diri sa report kay gipagwa sang Pag-asa, sa karon si Bagyo Auring nagabaskog pa kag isa na ka severe tropical storm. Samtang ginausoy sini ang Philippine Sea padulong sa nasidlangan sang Mindanao. May ara naman sang 20 tanan ka mga lugar nga ginpaidalom iya sa signal number 1. Sa pinaka-latest nga update sang Pag-asa, ang sentro sang Bagyo ay nakitaan 595 kilometros nasidlangan na bagat na nasidlangan sang hinatuan na Surigao del Sur. May kabaskugon ini sang hangin nga nagalabot iya sa 95 kilometros por ora kag may pagmadlos nga nagalambot naman sa 115 kilometros por ora malapit sa sentro. Ang na-mention ko, mga lugar nga may ara na sa karon ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Sa Mindanao, Davao Oriental, nasidlangan nga bahin sang Davao de Oro, nabagatnan nga portion sang Agusan del Sur, kag sa southern portion sang Surigao del Sur. Ti may damo-damo dira nga mga lugar nga mga affected man sa karon. Sa kabilugan, 20 ina sila tanan ka mga lugar nga apektado sang sining bagyo. Siyempre, ang publiko, lakip naman dira ang Disaster Risk Reduction and Management Office, nagapreparar kay in case bara kung may ara sang evacuation nga ipatuman, at least alert dayon, dasig nga makaresponde, kag mahingagaw man ang mga lugar nga may ara sa mga naga-ilastar bala nga mga pamilya, siyempre nga mahimo maapektuhan in case gid man ang pagbaha-baha. So sige, halong-halong lang sa aton nga mga ka-action nga monitor kag syempre ang mga posible bala labayan gid sang sining maulanon nga tiyempo. Halong-halong sa aton kasi may mga portion diri daan sa karon sa Negros Occidental nga bisan tuod wala sang bagyo, pero kung magagulpi do ang tubig halin sa bukid, damo gid sa nagaka-apektuhan. So amo na ang aton yang LGU